Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Transport Group sa Negros Occidental natunga sa isyu nga himuon niya 15 pesos ang minimum nga plete. Anom ka mga nagpapili sa Negros Occidental kag Bacolod, wala naka-file sang SOSE. Sa Moises Padilla, lolo patay matapos sa ginlampusan sa bato kag gingulgulan. Kag sa Good Vibes, gas station ginapilahan bangod sa mas barato nga presyo sa produkto petrolyo. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, porsyon sang dalan sa Sitio Tambara, Barangay San Fernando sa Talisay City ang liwat na naman nga natiphag. Mga alas 7 kagabi, nagkalatiphag na naman ang duta nga parte pa sang dalan sa may Sitio Tambara, Barangay San Fernando sa Talisay City. Suno sa mga residente, sang hapon mabunok ang ulan, kag pagkagabi hinali na lang nga natiphag ang duta. Bulan sang Abril, sang una nga natiphag ang duta nga parte man sang ilang nga dalan, bangod man sang wala untat nga pag-ulan. Ang ini nga tubo ang kuntani iyara sa higad sang dalan, pero bangod sang landslide, nagalutaw na sa hangin ang tubo. Kaina nagpadulong ang City Disaster Risk Reduction Management Office sa lugar, kag nag-inspeksyon. Sa karon ginadumilian na ang paglabay sang 4-wheel vehicles sa among nga dalan. Sa number 9, serbisyo ng Land Transportation Office ginatuyo ang mas mapalapit pagid sa publiko. Suno sa kay LTO Bacolod Chief Ruben Tampos, target nga ang Sakada Legislative District sa Negros Occidental mabutangan sang LTO office. Sa District 1, may bago nga building ang LTO nga pag-inugurahan buwas sa San Carlos City kusadiin si LTO Chief Asek Edgar Galvante ang dinapit nga bisita. Yara naman sa Cadiz City ang sa District 2 kag sa District 3 may mo magabukas na sa madasod nga bulan. Plano man ang pag-transfer sang LTO Pontevedra sa La Carlota City. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer suno sa kay Tampos ang maghatag sang building para diri. Sa District 5, yara ang LTO Himamaylan kag sa nagligad lang mga tuig nagbukas ang LTO sa Sipalay para sa 6th District. Suno sa kay Tampos, inyagud mas madicongest ang LTO sa Bacolod. Samtang patag ni Tampos, kung madelay man sa mga transaksyon karon sa LTO kasubong sa vehicle registration, inibangod nga manual ang ginapatigayon nga encoding kag scanning. Yara pa sa transition karon ang ilang nga sistema. Kung malampuwasan ang transition phase, ginapaabot nga mangin masulhay na. 2021 sang nag 100% ginpatuman ang Land Transportation Management System sa Bacolod suno sa kay Tampos. Dito ko sa volume na sa renewal sa registration, isa na siya. Para at least hindi na hindi na kadto sa Bacolod ang mga aplikante, yung mga registered. Dito na mismo sa area nila, nearest sa ila na. Yung part niya sa bringing LTO services closer to the public. Sa number 8, posibilidad sang isa ka travel expo ang gintalakay sa tunga sang Guam kag Negros Occidental. Sa ila ikatlong nga adlaw sa Guam kag sa ila nga pagbisita sa Guam Visitors Bureau sa Tumon, gintalakay ni Governor Eugenio Jose Lacson upod kay Vice President Gerald S.A. Perez kag Marketing Manager Charlene Guerrero ang posibilidad sa isa ka travel expo. Damlag pa sa pagbisita man sa gobernador sa Lieutenant Governor sa Guam nga si Joshua Franquez Tenorio, gintalakay man ang posibilidad sa sisterhood sa tunga sang Negros Occidental kag Guam. Si Lacson ang guest of honor sa pagsaulog sang Philippine Independence Day sa Guam sa imbitasyon ni Consul General Patrick John Hilado, ang head sang Philippine Consulate. Magabalik sa probinsya buwas si Lacson. Kaupod sa gobernador, Sanday Provincial Administrator Rayfrando Diaz, Executive Assistant 4 kag PIO Charina Magallanes-Tan, kag Provincial Tourism Officer Cheryl Dicena. Sa number 7, Comelec Gunban
Nagtakop na sang kahapon nga adlaw malapit sa isa ka gatos ka mga violators ang nagkadadakpan. Nagtakop na kahapon ang 5 ka bulan nga pagpatuman sa COMELEC gun ban sa bugos nga pungsod. Enero 9, nagsugod ang gun ban kasunod ban sa pag-umpisa sa election period. Sa 5 ka bulan nga pagpatuman sini, may 80 tanan ka mga gun ban violators nga nadakpan sa Negros Occidental. 53 ka firearms kag 32 ka deadly weapon ang na-recover sa probinsya. 20 naman ang nadakpan nga violators sa Bacolod kag 21 tanan ka mga armas kag deadly weapon ang na-recover. Sa number 6, sa Banwa sa Moises Padilla, lolo patay matapos nga ginlampusan sang bato kag gingulgulan. Patay ang 66 anyos nga si Christy Toto Sambilad matapos ini gingulgulan sa liog sang iya kaingod sa sulod mismo sang iya balay sa barangay Quintin Remo sa Moises Padilla. Sunod sa PNP, nagbaisay ang biktima kag ang suspect nga si Arnold Kahilwayan kag ini ang nagtulod para iya lampusan sang bato si Sambilad. Iya padason nga gingulgulan ang liog sang biktima gamit ang binangon. Mismo ang apo sang biktima ang yara man sa natabo ang insidente gani iya nakilalaan ang suspect. Posible may hindi pag-intindihan ay ang duha suno sa pulis. Padayon pa ang ila nga investigasyon. Iga-file naman subong nga adlaw ang kaso nga murder batok sa suspect. Sa number 5, illegal ng mga connection sa mga street lights sa mga kabarangayan mas ginapabaskog sa karon sang Sineco. Sa isa ka barangay sa city proper, ginsuguran sa katapos ang Central Negros Electric Cooperative Service Inspection and Apprehension Section ang pag-disconnect sa mga street lights nga wala nagaagi sa metro. Sunod sa kay Eunice Pasaylo, pamuno sang Sineco Member Consumers Integrated Services Division, illegal ang naandan nga ginahimo sa pila ka mga kabarangayan nga pag-angot sa linya sa Sineco nga wala nagaagi sa metrohan ilabi na kun mayara sang fiesta. Nagligad na nga bulan sang ilaging pasakaan sang kaso ang pila ka mga opisyales sa Barangay Singkang Airport sang ginaligar mag-angot ini sa ilang power line nga wala sang pahanugot sang Sineco. Ang pagpabaskog sa kampanya kontra pilferage kag ang strikto nga pagpatuman sang one bill policy kabahin sa ginahimo sang Sineco management karon nga apektado ang ilang financial status tugas ang igapatuman nga pag-refund sang 238 million pesos nga over under recoveries sa mga konsumidor. Nagasiga ang street lights but wala gali na metrohan, ginamin, wala na bayaran, na-contribute siya sa systems loss, which kita tanan nga consumer ang gabayad. Kitaan mo, dodako man ang structure and then gamay ang ila konsumo, so gabutang kita da sang check meter. Sa number 4, masobra sa 423% ang ginsaka sa kadamuon sa nga kaso sang dengue sa Negros Occidental. Sa June 4 nga report sa Provincial Health Office, humalin Enero, 953 ang dengue cases nga na-report, ukon 423.63% na mas madamo sa kasubong nga tion sang 2021. 5 ang patay sini nga tuig. Sa Morbidity Week 22, 134 ang new cases sa Negros Occidental. Ang probinsya sunod sa PHO ang yan sa alert threshold. Nagpagwa na ang PHO sang rekomendasyon sa pagdeklarar sang outbreak sa mga LGU nga nakalabot sa criteria para sa epidemic. Sa June 4 nga report, may pinakamataas nga reported dengue cases ang Himamaylan. Damlag pa suno kay tumimbang, yara sa epidemic threshold ang Hinigaran. Ginapatuman man sa karon ng weekly surveillance ang dengue cases sa mga ospital. Ginausisa man ang suspected dengue deaths and cases. Samtang sa Bacolod, 103.7% nga nagsaka ang dengue cases. Sa 165 ka kaso, 4 ang patay. Ang Barangay Singkang Airport kag Estefania ang may pinakamadamo nga na-report nga kaso, tig 18 ka dengue cases. Sa number 3, anom tanan ka mga nagapapili ng mga kandidato na paslawan sa pagsubmit sa ilang Statement of Contribution and Expenditures. Napaslawan nga mag-file sa ilang asosye ang mga nagkandidato nga konsihal sa Bacolod nga sanday anay Board Member Patrick Lacson, anay konsihal Archie Baribar, kag anay Councilor Homer Baez.
Sunod sa kay Lacson, nagpensar siya nga hindi niya kinahanglan pa mag-file sang sose bangod lunsay mga supporters niya ang nagkampanya kag naggasto para sa iya kag wala man siya sa may nagasto sa pagpapili. Plano ni Lacson nga itugya na lamang sa iyang legal counsel ang pag-file sang sose sa campaign finance unit sang COMELEC sa Negros Occidental. Napaslawan man mag-file sang sose sa gintanan nga deadline kahapon Sanday Maria Socorro Sibulan nga nagpapili bilang gobernador, Pedro Bolaño nga nagpadalagan board member sa 5th District kag Bernard Ferraris nga nagpapili bilang kongresista sa 3rd District. Samtang ang mga nagdalaog naman ng mga kandidato sa lokal o kag national elections ang gitagaan sa COMELEC tubtub Nobyembre para mag-file sang SOSE. Sa number 2, wala sang saka sa plete sang eroplano. Iniapasalig sa Cebu Pacific Air sa tunga sang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo karon. Madamo na ang nagabiyahe liwat sa karon nga nagtahaw na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sunod sa Corporate Communications Director sa Cebu Pacific Air nga si Carmina Romero, sa subong may 6 na sila ka daily flights nga Bacolod, Manila kag may tag-isa ka flight nga pa Cebu kada adlaw para lang makater ang mga pasahero nga nagabiyahe. Bulan sang Abril, nagbalik na ang ilang 100% pre-pandemic domestic capacity kag isa ang Bacolod sa mga nadugangan gilayon ang number of flights kay kadamo sang pasahero. Pati international flights amat-amat naman nga nagabalik. Sumugod July 1, may twice daily na nga flight nga Manila-Singapore, once daily ang Manila to Sydney, Australia, kag once daily man ang Cebu, Seoul, South Korea. Dugang pa ni Romero nga sa pihak sang dako nga saka sa presyo sa produkto petrolyo, wala naman sila nagpasaka sang plete sa eroplano. Because of this initiative that we are now using fuel-efficient aircraft, mas maliit ang konsumo niya kaysa sa mga lumang eroplano. So, mas konti mo ngayon ang nakukonsumo namin fuel and we get to keep airfares affordable because that is our commitment. We are a low-cost airline. No fare increase. None. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa ginpatigayon nga Unity Forum subugid na mga hapon at tunga ang desisyon sang transport sector sa Negros Occidental, ini may angon sa ginaduso sa karon nga himuon nga 15 pesos ang minimum nga rate sa plete sa mga depasahe nga salakyan. May report si Nico Delfin. Natunga ang panindugan sa mga tiglawasang nagkalain-laing nga transport group sa Negros Occidental angot sa ginaduso nga 15 pesos regular fare sang Western Visayas Transport Cooperative sa Iloilo. Suno kay Diego Malacad, Secretary General sang Undok, palareho lang apektadong katapos ang transport group kag mga pasahero sa padanya pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Gani na desisyon na nila nga paboran ang temporaryo nga pagsuspend sa ginapatuman nga excise tax kag pagpanubo sang ginapatong nga value-added tax sa produkto petrolyo kaysa ipatuman ang duga nga saka sa plete. Ginduso naman ni Junjun Asis nga tiglawas ang sentrong samahan ng mga chopper at operators Negros o Conestone nga unahon ang panawagan nila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa extension sa ginapatuman nga provisional authority sa pagbiyahe sa mga traditional nga jeep. Ring train 1, train 2, nibla nilang gina-implement. So kung ma-reduce siya 12%, pakanto sa 6%, both na ang private kag ang for hire makagios-gios gawa, so magulong ang aton ekonomiya. Kung ang aton nga mga for hire, madiper ang excise tax, at least makalarga na ta, no? Bisan pa nga may mga pandemic, at least may serbisyo ang pumuluyo, nga makasayko lang ang ekonomiya sa community. Gani, tapos Disyembre, masarangan mo yan. Mag-isa ka bulan nga strike. Oo. Kung sa ako lang, masaraga ko lang. Pero kung sa iba niya mga ano lang, mga driver lang siguro, kag mga operator, may iba hindi gid nga magsugot nga amo na. Kung willing kayo sir para lang malapot. Kung para lang malapot yung ato niya nga panawagan. Antoson ko gid na kung ano gid man. Mga pila po sa kung ano mo sir, puli mo sa balay mo? Sa subong 300. Samtang ginsiling ni Malacad nga subong pa lang may pila na sa ilang mga kaupdanan nga driver kag operator ang nagpatuman sang transport holiday. Gintala kay Manila sa Transport Unity Forum ang pagpatigayon sang untat biyahe sa Hulyo. Handa man ang driver-operator nga si Victor Bayonon nga opda ng pag-untat biyahe. Minimum siya 1 month, kung hindi ma-solve,
maximum siya up to December na siguro kay nag-desisyon ang mga driver nga kung hindi mag-reduce ang renta kag hindi mag-reduce ang krudo, hala ka pa kakamang sa karsada nga ang imo pamilya naghangla. Kabahin man sa panawagan sang transport group ang paghatag sang fuel subsidy nga suno sa ila, masobra pa lang sa 5% sang malapit 8,000 ka mga driver kag operator ang nakabaton sa probinsya. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, sa kamahal sang presyo sang produkto petrolyo karon, kung pwede pa lang ang mga gasolinahan ginapalayuan. Pero sa Barangay Elihis sa Bacolod City, may gasolinahan nga ginapilahan. Ang rason sa report ni Romeo Subaldo. Pasado las 11 sa aga, wala utat ang pag-inabot sa mga salakyan sa sininga gas station sa Igadlansang Highway sa Barangay Alihis sa Bacolod City para magpatughong. May mga truck, private vehicle, taxi, tricycle, kag mga motor nga nagapila. Sa gasoline dispenser sa pump, may nasulat nga dapat magpila. Gulpi na lang abi may mga nagaulhot nga mga salakyan nga wala sa pila. Ang iban ato sa dalan nagahulat. As of 11 a.m. kainas ang aga, ang ilang premium yara sa 74 pesos kag 70 sentimos, kag ang diesel 78 pesos kag 55 sentimos. Kag sa tabok sininga gas station, ang platinum 78 pesos kag 85 sentimos, kag ang diesel naman 80 pesos kag 67 sentimos. Para sa mga taxi driver, dako ini nga bulig ilabi na sa ilanga sa pagbiyahe nagasalig sang ilanga pang adlaw-adlaw. Maglibot ka sa Bilogan Bacolod, mo ni pinakabarato? Oo, sir. Dili ka gigat pa tagong perme. Nang talagsa lang isa sa Talisay. Sa Talisay mas may barato man. Oo, amo man ni nga nung Ka brand 24 day. 74 dito sa Piak, 78. 4 pesos sa gasolina, gasolina. Gasolina. Para sa driver, sa taxi driver, dako nga bulig sa inyo. Ako na mabulig para nga maka-save ko eh. Oo. So dili ka gid perme ka patugong. Oo, dali lang ko kay kung sa iban daw medyo dako gid diferensya. Diesel ni. Oo, diesel sa akon. Pero di pa parang sa iban, pila ang diferensya? Daw 3. 3 pesos Oo, gid. 3 pesos gid. Kun odto, tawhay pa ang sitwasyon diri, pero kada hapon suno sa mga pump boy, pilahay ang mga salakyan. Sa Talisay nga branch sang Sinimanya gas station, ginapilahan man suno sa mga taxi driver. Para sa mga driver, sa sininga panahon nga mahal na katama ang presyo sa produkto petrolyo, wala na sila nagapili isang brand. Kaya mas kinahanglan nila nga may income nga mapauli sa ilang mga pamilya. Sa nagkakatabo ko ng subong bar, wala niya nga matter sa ilang brand. Ang importante, makabarato lang gid anay, kay kamahal na gid. Ako man guruming no, namin ko ang mga 4 pesos kag 5 pesos nga difference remain nagamatter na gid sa subong. Kada piso sa mga matter na gid. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.